Mga pulis nga involvado sa pagpasulod sa makaulubog nga limnon sa Banwa sang Pandan Antique. Ginkasuhan na. Samtang driver sa ambulansya sang Sibalom arestado matapos madakpan nga makahulubog nga limnon kag hindi pasyente ang karga sa ambulansya. Si John Sala nakatutok. Arestadong driver sang ambulansya sang Sibalom Antique nga si Manuel Maron, 33 anyos sang Olaga, Sibalom Antique. Matapos niya dadakpan sang hamtik pulis nga ginagamit sining ambulansya para mapalusot ang kinarton nga makahulubog nga ilimnon. Sa border checkpoint sang hamtik Antique na intercept ang emergency responder ambulance sang Sibalom. Ginparahan ni sang otoridad para mahibaluan kung sinong karga sang ambulansya. Pero ginkakibot sang otoridad nga sa baylo nga pasyente siyam kakarton sang makahulubog nga ilimnon ang sakay. Kilayon ginaresto ang sospek apang sa karon na hilway na matapos niya maglapas ang reglementary period. Samtang ginpakamalaot naman ni Mayor Giancarlo Oxenia ang ginhimo sang empleyado kang nagpasalig nga hindi pagkonsentihon na ginhimo sang driver. Samtang napasakaan na sang 3 ka kaso kriminal ang 3 ka pulis nga nagpasulod sang masobra 300 ka karton sang makahulubog nga ilimnon sa Banwa sang Pandan. Kung titingnan po natin yung mandatos po ng ating Police Signal Office 6, our strategic plan, may 3 po siyang focus program ron. Pangalawa, ang i-mention ko is more about internal discipline. Hanggat mayroong mga police or uniform, non-uniform personnel in Police Signal Offices na hindi marunong sumunod kung ano ang tama, we're so sorry for them. Dugang panigurero nga magluwas sa kaso kriminal magapangatubang man sa kaso administratibo ang 3. Liwat naman nga nagpahanumdom ang PRO 6 sa mga salawayon nga pulis nga unta tanang illegal nga buluhaton. We wanted you to feel that what you have committed is wrongdoing and it's not acceptable for our regional director. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.